Hello, abyan, mayong nga aga dira sa imo kag welcome gid sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ining aton mga segments, abyan, kada adlaw gina-replay sa nagkalain-lain nga mga low-powered FM radio stations dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, kag dira sa Kamankalan City. Salamat sa mga kaabyanan nga mga pastor kag mga DJs nga naga-replay sining aton kada adlaw nga programa. Diri sa ginsulat sa naunang Korinto kapitulo 1 bersikulo 30 nagasiling ang balaan kasulatan. Siya amo ang puno sang inyo kabuhi kay Kristo Jesus. Nga ginhimo sang Dios nga aton kaalam, aton pagkamatarong, kag pagkabalaan, kag pagtubos. Busa suno sa nasulat na, ang nagapabugal magpabugal nanungod sa Ginoo. Kamay pa nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa nagapamalandong kita sang sining mga bersikulo nga nagahambal nanungod sang mga espirituhanon nga pagpakamayo nga ato nabaton dira sa kay Kristo Jesus. Ini bala ang mga espirituhanon nga pagpakamayo nga aton ginakinahanglan, mga butang ini nga sa pagkamatuod kung wala kita basa sang balaan kasulatan kag gintudloan sang balaan nga espiritu, hindi gid naton ini mahangpan o kon matun-an. Pero ini nga mga butang nga espirituhanon kag importante sa aton nga mga kabuhi, naangko naton ini pinaagi sa kay Ginoong Hesukristo. Hindi ba lang ang Dios Espiritu ang iya mga ginahatag nga mga espirituhanon nga mga butang, aton ini naangkon pinaagi sa kay Kristo Jesus. Kung sa aton pa, si Ginoong Hesukristo abyan amo ang taytay, ang dalan, ang medium sa diin ginabubo sang Dios diri sa aton ang mga espirituhanon nga pagpakamayo. Sa naunang Korinto 1:30, ari diri ang una, ang kaalam. Kung sa aton pa, si Ginoong Hesus amo ang aton kaalam. He is wisdom. Wisdom hindi lamang sa paghangop sang mga kamatuoran, mga informasyon, o kon ang bisan ano nga realidad nga aton nakita, nabatian, o siguro gani napanimahuan o kon natandugan. Ini nga mga butang aton mahangpan ini abyan kon sa espirituhanon nga istorya na angkon naton si Ginoong Hesus. Ang kaalam nanungod una sa ginatawag naton pagkamatarong, ang kaalam nanungod sa pagkabalaan, ang kaalam nanungod sa katubsanan o kon redemption, aratanan sa kay Kristo Jesus. Tungod kay si Ginoong Hesus amuman ang aton nga kaalam, suno sa Kolosas kapitulo 2 akon basahon na abyano, kay nagatudlo ini sa aton sang importante nga butang nga may kahilabtanan sa kay Ginoong Hesus. Siling diri sa Kolosas 2:3 nga sa iya natago ang tanan nga bahandi sang kaalam kag ihibalo. Hindi naton matugkad gid ang tanan. Ang tanan nga informasyon. Labi na gid sa siyensya, ang mga informasyon nanungod sa astronomy,
sa nagapadayon sa pagluntad ang kalibutan kag ang mga katawan, nagadugang ang informasyon. Kag hindi naton initanan maubos. Bisan pa gani ang informasyon nanungod sang buhok, nanungod sang mata sang tao. Every now and then, may mga seminars, may mga ginatawag bag-o na diskubrihan ang mga ophthalmologist nanungod lang sa mata sang tao. Ang ining mga butang nagatuga kun kaisa sang pagpangduwa-duwa. The more you know, the more you doubt. Kun wala ikaw na kaibalo sang sinugdanan sa siling mga butang. Pero once na kaibalo ikaw nga ining nga mga butang nga ato nakita realidad sa kabuhi, nagsugod ini sa Dios. May elemento sang pagtuo sa aton kabuhi nga makabaton, makadawat sang mga informasyon nga bisan hindi gid naton gani matungkad. Ara dira sa kay Kristo Jesus. Now, kung balikan naton ang 1 Corinthians 1:30. Si Ginoong Hesus subong nga aton kaalam, siya nagahatag sa aton sang paghangop nanungod sa pagkamatarong. Ang emphasis sa naunang Korinto 1:30 kag 31, amoy ni nga ang Dios nagapahayag sa aton sang iya kaalam, pinaagi sa pagkamatarong, pinaagi sa pagkabalaan, kag pinaagi sa ginatawag naton katubsanan nga aton na angkon dira kay Kristo Jesus. Ginatawag ini nga mga theological words: righteousness, sanctification, redemption. Mga pulong ini sa teologo nga mapahangop pinaagi sa pag-usisa sa mga bersikulo nga nagahambal nanungod una sang pagkamatarong. Inang pagkamatarong ginahimo kita nga matarong dira sa Dios. Kag una gindeklarar kita nga matarong sang Dios tungod kay nagsalig o nagtuo kita sa kay Kristo Jesus. Kung sa aton pa ini ang pagkamatarong, amo ini ang kasulbaran sa aton problema nga amo ang silot sang sala. Ang silot sang sala ginpapas, gindula o kon ginwala ini ni Ginoong Hesus. So sigurado ang aton nga kabuhi kay ang aton past nga amo ang penalty sang aton mga sala ginhatagan solusyon dira ni Kristo Jesus. Ikadua, ang ginatawag naton pagkabalaan. Ginahimo kita nga putli kag balaan. That is sanctification. Paano ang Dios nagahimo sa isa ka tumuluo o kon Kristiyanon nga balaan? Ginagamit niya ang balaan kasulatan. Siling ni Ginoong Hesus sa iya nga pag-ampo sa garden sa Gethsemane, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Ang pulong sa Ginoo amo ang instrumento sang balaan nga espiritu, agod nga himuon kita nga putli kag balaan. May gahom ang balaan nga espiritu sa pagpaputli sa imo kag sa akon. Kag may gahom siya sa paghimo sa imo kag sa akon nga balaan. So gamit sa Ginoo ang aton mga eksperyensya karon agod nga kita iya luwason sa gahom sang sala. Ikatatlo, ang katubsanan o kon ang redemption. Ang Ginoo nagsaad nga siya magabalik.
Kag ang pagbalik ni Ginoong Hesus agod sa pagkuha sa mga tumuluho kon sa mga Kristiyanon, 1 Corinthians 15, 50, tubtob dito sa 57, nagatudlo abyan nanungod sinang pagsabnit o sa pagkuha sang Ginoo sa aton. Kagin explain pagid further ni Apostol Pablo sa 1 Thessalonians chapter 4 sugod sa verse 13 up to 18. Dira ang timos, ang kumplito nga pagtubos o kun redemption, ma-experiensya na gid naton tanan subong nga mga tumulo ni Kristo Jesus. Kag amo ini ang aton palabuton, ang aton prospect, ang aton future. Kay ginatawag ini gani nga bulahan nga paglaom sa ginsulat ni Pablo sa kay Tito kapitulo 2 versikulo 13. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of our great God and our Savior, the Lord Jesus Christ. Kung sa aton paabyan, pinaagi ni Ginoong Hesus, mahatagan kita sang kaalam. Nanungod sa aton nabaton nga pagkamatarong ang solusyon sang aton problema nga mo ang penalty of sin. Amoy na ang aton kahapon. Pinaagi ni Ginoong Hesus, may kaalam kita sa paghangop sinang ginatuwag sanctification o pagkabalaan. Nga mo ang paghimo sa aton nga putli kag balaan. Kag amo ina ang gahom sa Ginoo nga kita hatagan niya sang kusog kag gahom o kon kadaugan batok sa gahom mismo sang sala. Then ikatatlo, ang aton Ginoong Jesucristo sa pagbalik niya sa sininga kalibutan sa pagkuha sa aton man ma-experiensyan ang iya ginsaad nga timos, kumplito nga katubsanan o redemption. Kag luwason niya kita gikan sa presensya na sang sala. These are theological terms. Ang aton past ginhatagan sang solusyon, ang aton problema nga mo ang penalty of sin. Kag ang solusyon sa Ginoo ang righteousness. Ang aton present nga kita ginhatagan dira sa kay Kristo Jesus. Angko naton ang kaalam sa paghangop sang righteousness, sang sanctification, kag sang redemption. Ginoo, salamat sa sining mga katudluanan, ining mga leksyon nga amon natun-an karon. Kabay nga ini mangin bahin gid sa amon kabuhi, pagtuo, kag kasiguruhan sa kay Kristo Jesus. Salamat sa presensya sang imo balang Espiritu nga nagabulig sa amon, nga maangko namon ang kusog, ang guidance, ang paghangop sang mga butang nga amon ginaatubang. Kag mahatagan kami sang ihibalo kung paano ma-solve ang amon mga personal, pang pamilya, pang katilingbanon nga mga problema kag palaligban. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abiyan, salamat gid sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Nairel, thank you sa imo nga pag-replay sinidira sa inubahan. God bless us all. Thank you.